Pila ka mga hospital equipment sa probinsya sa Negros Occidental nagkalaguba bukod sa power shortage. Samtang, alkalde naman sa Bacolod City ginsapol ang mga telco agud masolusyonan ang problema sa signal. Yan ang balita nga itong gintutukan. Malapit na tatlo ka semana matapos ang paglasla si Bagyo Jet sa sur nga bahin sa Negros Occidental, tubtob sa karon, problema sa gihapon ang halit kay bilin sini sa madamo nga mga infrastruktura kaangay na lang sa mga ospital sa idalom sa provincial government. Sa Imamaylan City, palaligban ang pagkaguba sa pila ka equipment bangod sa power shortage. Hospital staff are experiencing low voltage supply ng power from NOSECO, causing a lot of damage sa aton ng mga equipment, no, which prompted us na to direct them to operate ang ilang genset. 5 ka ospital sa probinsya ang mayor nga nahalitan, lakip na ang Merceditas Montilla District Hospital sa Sipalay City, Eleuterio de Sena Memorial Hospital sa Hinubaan, mga district hospital sa Valladolid ug Himamaylan City, pati man ang Provincial Hospital sa Silay City. Padayon nga nag-ooperate ang mga ospital apisar may pila ka mga pasilidad ang naguba. Sa inisyal nga report sa Provincial Engineering Office, nagdangat sa masobre 200 milyones pesos ang halit sa infrastruktura kag masobre 12 milyones pesos sa mga seaport. Sa Bacolod City, ginsapol naman ni Mayor Evelio Leonardia ang telecom companies agud hingyoon ang maini nga tutukan ang reklamo sang masaming pagkadula sang signal. Liyog sa alkalde nga mapadasig ang pagkayo sa mga poste nga nagkatumba o kun linya nga nagkalaguba. Nothing to find solution on our side, but we hope to get assurances from you that this can be done at the soonest possible time. If this impossible for you to do it today, may we know when, because our public should be told anong ilang palabog doon. May pila man ka residente ang nagpabutyag sa pagdismaya sa ginapasuni o yaya nga garbage collection humaling pa sa naglaslas ang bagyo. Malapit sa Libertad, ginapaligban sang ini nga homeowner ang mga dahon kag sanga nga ginpali ni Odette nga tubtob sa karon ang wala pa nakuha sang clearing team. Delikado sa mga pumuluyo sa Bacolod City kay tungod nga pandemya at subong. So ining wala nila gipabayaan nila o nga wala nila kuha ang basura. Obot Kiril Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas.